Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Seneco Board kag conveners ng Consumer Watch Group nagsirabta na sa press conference. 2 ka pesos kasaka sa plete sa PUJ kag 20 pesos sa taxi ginaduso sa Transport Group. Mangingisda gikan sa Negros na rescue sa lawod sang Ahoy, Iloilo. Tanan nga mga empleyado kag opisyal sa Victoria City ginpay dalom sa drug test. Kag sa Good Vibes, pinakauna nga restaurant nga rabbit meat ang ginaserve magabukas sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra sa 1,000 ka mga empleyado lakip na opisyales sa syudad sa Victorias ang ginpaidalom sa drug test. 1,100 tanan ang ginpaidalom sa surprise drug test sang Martes kag iniya nagalakip sang permanent, casual kag job order employees. Sa mensahe ni Mayor Javier Miguel Benitez, tuyo sang iya nga administrasyon ang clean governance nga nagalakip sang drug-free public servants. Ginpatuman ang strikto nga drug testing system sang syudad kung sa diin wala sang sarang nga ma-exempt. Ginpasiguro sang City Health Office kag sang pulis ang pagpatuman sang nagakaigo nga sistema. Ang pagpatuman sang drug testing may kangtanan sa pagpasiguro nga drug-free ang yara sa government service. Sa number 9, electrical overloading ang isa sa mga ginalantaw nga rason kung nga nagluntad ang sunog sa kahapon sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Ginbisita kagabi ni Mayor Albi Benitez ang 41 ka mga pamilya nga nawadaan sa puluyan sa nagluntad nga sunog sa Purok Amor, Barangay Villamonte. Dala niya mga relief packs, mga ulunan kag pagkaon para sa mga nag-evacuate ka pamilya sa Barangay Gym. Mga alas 11 Miyerkules ang aga sa nagluntad ang sunog kung sa diin 14 tanan ka mga balay ang nahalitan. Sunod sa kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, City Fire Marshal sang Bacolod BFP. Electrical overloading ang isa sa mga gilalantaw nila nga gintunaan sang sunog nga naghalin sa ginapaarkilahan nga balay ni Edwin de la Cruz. Electrical in nature man ang kabangdanan sang isa pagid kasunog nga nagluntad sa Barangay 6 sa Bacolod sang kahapon. Looking into man, tungod nga ang balay is daan na siya kaayo, no? Mostly man sa makita nyo ang mga balay dito is old house na siya. Kag made of combustible materials, no? That's why nga despite nga may malapit kita nga substation dito, madasig ang nag-spread tungod nga ang sunog mismo dito sa tunga ng sugod, no? Sa number 8, probinsya sang Negros Occidental ang nagapatigayon sa presentation sa Water Forum 2022 sa Manila sa tinutuyo nga makaengganyo sang investor. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson ang pagtambong sa Second Philippine Water Challenge and Water Forum ang paagi man sa USAID Safe Water nga nagabulig sa probinsya sa pag-formulate sa water security. Tinutuyo sang probinsya pag-angkon sang bulk surface water project kag ini ang ginpresent sa amo nga pagtililipon kung sa diin pila sa mga nagtambong ang mga tiglawas sa mga dalagong kumpanya kasubong sang San Miguel Corporation, ang Manny Pangilinan Group, kasubong man ang Ayala Group of Companies. Suno kay Lacson, ang amo nga mga kumpanya ang may mga corporate social responsibility. Gani may mga proyekto sila nga sarang matap sang probinsya. Ginalantaw sang Negros Occidental ang isa ka PPP o kuna public-private partnership para diri. Sa iyang speech, ginsiling sa gobernador na hindi man lamang ang probinsya makasalig sa public resources. Sa karon 310 ka Negrense ang wala sang access sa safe water supply. Ang mga watershed sa probinsya apektado man sang massive deforestation. By joining that forum, we may be able to attract investors and also these companies for their corporate social responsibility. May mga projects na sila basi maka-tap na dira, no? Para sa deforestation. We also try to
do away with open defecation. So, kasi may mga CSR man sila na we can tap and implement it here sa Negros. Sa number 7, isa ka mangingisda nga taga Negros ang na-rescue sa baybayon sang Ahoy sa probinsya sang Iloilo. Na-rescue sang isa ka mangingisda ang mangingisda nga taga Negros naging kilala kay Rodrigo Ibanez. May animo pa siya sang gindala sa Ahoy, Iloilo. Sunod sa mga residente, dito nakaistorya pa siya nga taga Victoria City siya antes gindala sa ospital. Nagpangayo siya sang mainit nga tubig kag ginpailis sa mga pumuluyo bangod basa ang iya nga mga bayo. Nakigangot naman sa Digicast Negros ang iya pamilya nga taga Hinigaran. Sa kadis na kuno nagapuyo ang ilang nga amay kag nagapang-amo sa Victorias. Nagakinahanglan siya nga ma-admit sa ospital. Wala pa niya maistorya kung ano ang natabo sa iya kag kung paano siya nakalabot malapit sa isla sang Parola sa Ahoy, Iloilo. Sa number 6, 164 ka mga wanted nga persona ang arestado sa isa ka adlaw nga simultaneous operation sang Negros Occidental PNP. 164 tanan ka mga most wanted persons ang naaresto sa 24-hour simultaneous operation sang Negros Occidental Police Provincial Office sang Martes. 8 sa mga naaresto ang kabahin pa sa top 10 most wanted sa pila ka mga LGU sa probinsya. Ang Victoria's PNP amo ang may pinakamadamo nga naaresto. 24 ang naaresto sa Victoria City, samtang nagasunod naman ang bago PNP nga may 16 ka nadakop kag ang Escalante PNP nga may 11. Ang Negros Occidental amo man ang may pinakamadamo nga nadakop sa idalom sang Police Regional Office 6. Ang isa ka adlaw nga focused operation sa pag-implement sang warrant of arrest ang ginpatigayon sa bugos nga pungsod bilang kabahin sang programa sang bag-o nga Chief PNP. Sa number 5, sa Silay City, sa ka-driver patay matapos makatandog sa live wire. Patay 51 anyos ka driver sa truck nga si Solmer Rivera matapos ini makuryente kahapon sa barangay Bagtik sa syudad sang Silay. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Mark Daroca, hepe sa Silay PNP, nagaparking sa kilid sang dalan ang truck tupad man sang backhoe. Sa nagiho na ang backhoe sunod sa kay Daroca, naigo sini ang main line sa kuryente kag nahulog sa truck ni Rivera. Mahimo ginkuha ini sang biktima sunod sa kay Daroca, amo kun nga ini siya ang nakuryente kag naglabog. Patay na sa mag-abot sa ospital ang biktima. Sa number 4, sa Cabancalan City, lola patay matapos matumba kag mahulog sa lamawan. Patay ang isa ka 80 anyos nga lola matapos ini matumba kag mahulog sa lamawan sa barangay Biniquil sa syudad sang Cabancalan. Ang biktima amo si Lilia Helogo. Sunod sa PNP, nagapanglakaton lang ang biktima sang ini ang madanlog sa footwalk kag mahulog sa lamawan. Gindala pa sa ospital si Helogo apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa number 3, Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson pabor sa mga road project, wala lang sa mga nasupak ng environmental law. Ining reaksyon sa gobernador angot sa panawagan sa pila ka mga grupo sa pagpauntat sang Silay Cadiz Calatrava Road. Sini lamang sa Green Zona o kung State of the Nature Assessment ang ipatigayon sa University of St. Lasal. Ginsiling ni San Carlos Bishop Gerardo Almenaza kang natungdan nga road construction mag-aagi sa protected forests sa Northern Negros. Sunod sa kay Lacson, isa ka national project ang among road construction pero ang iya nga panindugan amo nga ang mga dalan nagadala sa pagsanyog sa isa ka lugar. Dako ang mabulig sini sa mga komunidad bisan ang kabukiran. Ang importante nga sa anuman nga proyekto may environmental compliance certificate kag compliant ini sa mga requisitos. Damlag pa, nagpetisyon na ang Negros Environment Watch batok sa 3.7 km road construction nga gintugutan man sa Protected Areas Management Board. For as long as we don't violate any environmental law, I am for it, no? Because we know that by implementing roads like that, it will also shorten travel time, no, towards the center of Negros Occidental. Basta lang there's no violation. Importante dire ang ECC is secured
then I am for it, no, because I know how a community improves, no, basta may dalan na. Sa number 2, Duha ka pesos nga saka sa plete sa jeep, kaga 20 pesos nga saka sa plete sa taxi, ginaduso sang transport sector sa LTFRB. 13 na ka mga rehiyon ang nagpatuman sa dugang nga saka sa plete sa mga depasahero nga jeep tugas ang epekto sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo. Gani pila man ka mga driver sa Bacolod ang pabor nga mapatuman ang dugang nga duha ka pesos nga saka sa 11 pesos nga regular fare rate nga ginahinyo sa Western Visayas Transport Cooperative sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Magluwas sa jeep, ginaduso man karon sa Philippine National Taxi Operators Association ang dugang nga 20 pesos sa flag down rate sa mga taxi. Ginakabalak-an naman ini sa pila ka mga pasahero kasubong sang retired employee nga si Gertrudes Besana bangod masami naga-two-ride siya halin sa iya puluyan sa Barangay Vista Alegre, Granada relocation site pakadto sa downtown area. Saan hindi na pagdugangan Usually tag two rides ka halin to sa araw. Oo. Pila pa ginagasto mo ma'am pamasahe? 25 ang tricycle pagkatapos manaog makakanto sa Bagol masakay ka dapat sa city. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Katapos ang Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative o Kunsineco, kag ang convener sang Consumer Watch Group, mainit kinagsinabtanay sa press conference kay nasang aga. May report si Nico Delfin. Sa press conference sa ginpatigayon sa Central Negros Electric Cooperative, gin-explikar sang management kag katapo sa Board of Directors ang mga rason sa mga unscheduled brownouts humalin sa nagligad nga bulan kag ang pagsaka sang bili sa kuryente. Ginsiling ni Acting General Manager Leo Vanticar nga ang epekto sang pandemic, pagsaka sang bili sang produkto petrolyo, tugas ang away sa tunga sang Russia kag Ukraine ang pilalang sa mga kabangdanan nga nakaapekto man sa member consumers sang Seneco. Pero iyaging klaro nga wala sang irregularidad sa ilang nga kontrata sa mga power suppliers. Ang kaso ng subo, ang electric niya, after ito mabagila, isang press of privatization, kasi kita na ito, hindi na cash-crop or palubog si Seneco. With all these corrected bonds at items for disposal na converted to cash, wala tayong problema. At para nagyato sa performance sa mga category, hindi na mga easy. So walang taon na gani, duris ato, hindi na negros sa Senetan. Nubukan kami hapon. Ginsaysay man nila kung nga nag-emergency purchase ang power utility sang 20 megawatt power supply sa Pam Consumption Power Corporation o kung PCPC. Ang nag-back out si Petro, the management and the board decided na magpunta na isang temporary and emergency power supply para itapan sa atong ginambulan para sa 80 megawatts based on the requirements. So, emergency power. Pating problema, may kang tanan sa hotline numbers, gintagaan man nila sang kasanagan kung nga hindi ini matawgan sa mga konsumidor kung may brownout. So sa nagligad, di pa ganatan na sila sa mga flyers na gamay sa mga bills na wala na nag-function. But syempre, ang mga consumers, hindi man dito na palabasa, hindi man dito iba, hindi na nila makita. No? So ato, nagiging na nalanday sa mga 458-6777 ako siya active kaya mga calls. Natagaan man sang higayon si Wani Sancho, convener sang Power Watch Negros nga magpamangkot sa management kag board. Ginkondenar niya man ang 20 megawatt power supply contract sang Seneco kag PCPC. There is no consumer spending participation because of the lower value of the peso that would diminish their capacity to have access to basic goods and services. The consistent increase in our electric bill payment for Seneco will exacerbate the worsening economic condition of the workers. Pero wala na paiway ang tensyon sa tunga niya kag ni Seneco Board of Director Eugene Velasco nga among nagaligar nga naga-forum shopping ang Consumer Watch Group
Pinaagi sa pagpalabot sang reklamo sa national government. You keep accusing us, hindi ka makapate, nga hindi na yung accusation sa niya, i-dismissal for lack of probable cause. That's all, sir. Kung na, out of order na nangyayama, no? Mga ginambal, burong shopping, attorney, no? With all due respect. Ang ilmo na yan na ino, out of order na nga. Tapos na itong kaso yan at hindi yan na ito, nga ginasulit ko pa. Ang nagpalakta, sinusulat sa presidente, hindi ako. I want to make it clear, dahil lang. Wala, kuya, ang ibig na mag-representation. Sa masilang na nagsulat ko sa I think siguro we will end this. Ginpahayag naman sa pamunuan sang Seneco nga handa sila nga atubangon ng mga reklamo batok sa ila. Nagpasalig man sila nga ma-improve pagid ang ila pagserbisyo agod mapunggan ang ginaduso nga privatization nga among para sa ila makatugas ang dako nga dispintaha sa mga member consumers. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, may isa ka pinasahi nga restaurant nga magabukas sa Bacolod sa Sabado. Ang tanan nga pagkaon nga ginaserve, lapan o kon rabbit meat. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa baligyan ay palang sang lechon nga rabbit online, mga 50 man ka rabbit kada semana mapaubos na daynonoy doren. May mga tiun man nga ang customer nga pamangkot kung din sila pwede makakaon kag makapwesto upod ang ilang nga pamilya. Ini nagduso sa ilang mapatukod na lang gid sang physical restaurant nga amo ang Hops Grill House sa outdoor master building sa corner sa 23rd Lacson Street kag sa Aquino Drive sa Bacolod City. May sisig rabbit, barbecue nga rabbit, rabbit burger, rabbit nuggets kag ang bestseller nila, lechon rabbit. Sige sila pamangkot. Sir Noy, din kami makabring sa akong pamilya para makadine-in kami sa lapan. So, hindi lang isa, dua, tatlo, kadamo na. So, wala kami sa may isabat, kundi by orders lang kami subong. May mga partner siya nga mga rabbit breeders man nga katapos ang United Negros Island Rabbit Meat Producer o kun Uniramp. Nagadamo ang breeders ng rabbit sa Negros kay nagaamat-amat man nga in demand ang rabbit meat. Iniabi ang white meat nga ginasuggest nga ipakaon sa mga cancer patient kay healthy. Most of the cancer patient, even in US, in Europe, they recommend white meat. So ang chicken, breast lang ang white meat mo. Pero in regards with the lapan, the whole piece of rabbit meat or the lapan is a white meat. So even there is a Bacolod, there are some hospital serving also white meat. Sa sugod, may mga indigid magkaon sang rabbit meat, pero sa dalayon nga pag-edukar sang tao nga healthy meat kag hindi lang for pets ang rabbit, may nagakalingaw man sa sabor sini. So pwersa sa namon, gin-force kit nga kaon ng bala. Yung high blood ko, siguro kung high blood ka, kami mabahala sa sa hospital bill mo. Kaya hindi ka na mapatay. So what we did, we forced him and eat. So sa nakaon na, siling niya, kanamit gali. Mas namit pa sa manok, mas namit pa sa turkey, mas namit pa gid sa lechon baboy. Kasagod ko dahil nabi sa bata ko. Sige lang. Ako kaya kasagod ko kaya ginatos. Oo. Sige. Sige. Amo man kami sa una, sir. Then ang sauce, Para kasi niya. basta kulang sa fats, amo na siyang matapon. So, amo na ang ginapakita nila na hindi ka nakapaka-crispy. Amo nang gadugay ang namin. Ang iyang dumanok dito sa ang iyang texture. But mas saboroso siya compare sa manok. Correct. Oo, muna Yung siya. manok subong 30 days lang, di ba? Kaya mo na siyang... Pwede try ko si Arisa sa utok kong huwi ng rabbit. erase. Kag, wala usik ang pag-ihaw sa rabbit. Ang ulo kag internal organs, ginahimo nila nga dog food. Ang tiil sa rabbit, ilabi na ang left foot, ginahimo nga keychain, kag ginakabi gini nga swerte sa European countries. Kag ang fur sa rabbit, pwede nga magamit nga pang dekorasyon sa balay o kun sa salakyan. Sa subong may stenta na ka mga miyembro ang ilang nga organisasyon kag sinunoy amo ang nagapangumpara sa ilang nga mga rabbit. Suportado man sa lokal nga panguluhan sa Negros Occidental ang nagadako nga rabbit industry sa probinsya.
Barb, para sa aton nga na anad yung nga ginapet ang rabbit, mamaguhan ta syempre kay wala di ta anad nga ginakaon ang rabbit, but it's a growing market sa Negros. Makita ko gid Ming, no, ang pagtilaw mo. Kag Ming, no, first na nga Yung restaurant, yung its kind. It's Barb ang rabbit, healthy. Amo na gina-promote nila healthy living. Amo na siyang gina-suggest kay ikaon sa mga cancer patients. at least bayaran na tayo Ming. Isang Try mo. amo ng restaurant. Kagamit itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga informasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.